Kag sa aton pang pag-good vibes, isa ka 22 anyos ka graduate sa Kolehiyo San Agustin, Bacolod, gikoronahan bilang Miss Bacolod MassKara 2024. Serye sa mga concert sa weekend sa Bacolod City Government Center. Gindugok sang tawo, may report si Nico Delphin. If I were the mayor of Bacolod City, I would prioritize four things: innovation, inclusivity, sustainability, and culture. Innovation means I will be taking some risks and opportunities to embrace new technology, to make Bacolod City a pioneer when it comes to new technology, artificial intelligences, and the like. When we talk about inclusivity, I will make sure that no Bacolodnon is left behind. Ining nangin sabat ni Princess Elia Unmilia sa pamangkot ni Bacolod City Mayor Albi Benitez kung ano ang iya pagahimuon kung matagaan siya sang kahigayunan nga mga alkalde sang syudad. Matapos mapabilib ang mga judges, si Princess ang nangibabaw sa 15 ka mga kandidata kaging koronahan bilang Miss Bacolod MassKara 2024. Siya man ang nagbaton sa award sa Best in Swimwear kag Evening Gown Competition kag iban pa nga mga corporate awards. Nag-shake ko after sang last the question, final question on the top 3 because that is where my nerves kicked in. I know I have very tough competitors, but I'm really happy that the stars are written for me. Istorya ni Princess ang iya 5 ka mga lolo kag lola, ilabi na ang nagtaliwan nga si Lola Elia nga among nagsapupo sa iya ang naghatag inspirasyon para mangin Mascara Queen. This was a dream of my grandmother, and I really wanted to make her proud even though she already passed away. And I think I would like to carry not only myself but also her story with me. That's why every segment there will always be a mention of how my grandmother served me. Ang hospitality management student nga si Akisha Nicole Norin ang naging first runner-up nga napili man Best in Festival Award. Samtang ang PWD advocate nga si Cindy Valencia ang naging second runner-up sang kompetisyon. Siyang napili bilang Best in Talent. Miss Congeniality naman si Jodel Lianda kag Miss Photogenic si Sofia Zaragoza nga napili Darling of Social Media. Ang Coronation Night ang gintambungan sa mga local officials kag mga tiglawas sang nagkalain-lain nga sektor. Every time you go out after tonight, you represent Bacolod. You represent its beauty, its culture, and as they have said, a platform to showcase your advocacy. So this would be a platform for you to be able to showcase what Bacolod has. Sa piyak nga bahin, nag-alalawas naman ang linibo nga mga tumalanaw nga nagtambong sa Sari-Sari Store Mass Caravan and concert sang Pure Gold sa Bacolod City Government Center sang Biyernes ang gabi. Kapin sa 150,000 nga mga tumalanaw ang nagdugok sa BCGC para makita ang mga rap artist nga Sunday Skastakli kag Floji kag ang performance sang kilala nga P-pop group nga SB19. Sang Domingo, wala man nalingkang ang mga fans ni Moira na nagdugok sa piyak sang mabunok nga ulan sa Bingo Plus Day sa BCGC. Wala makaperform ang singer pero personal niya naging kadtuan ng mga fans para magpasalamat kag magpa-selfie. Kaupod ni Moira ang aktor nga si Piolo Pascual, TJ Monterde kag misis nga si Casey Tandingan kag ang banda nga Franco. Nico Delphin para sa DJ Cast Negros.